Si Jesus kag kun ano iya ginhimo para sa aton isas ini ka mga pamagi sa pagpadasig kag pagduso sa aton sa paghimo sang iyang buluhaton. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon o kon pagtalakay sa ngaton leksyon sa eskwela sa Batika. Iniisa ka Ilonggo nga version sa ngaton Sabbath School lesson kada semana. Ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang iglesia naton diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sining programa. Kagari ang akong duwa ka mga guest nga sa masunson, permin ninyo sila mabatian makita diri. Ang ako noon ay pakilala sa inyo, si Sir John Deloyd Coro, mga kauturan, isa siya sa aton mga values teachers diri sa CPAC, labi na sa high school department. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw man, Pastor Carado. Kag sa aton man mga tigpalamati, kag tigtanaw, mayong hapon sa inyo, mayong adlaw. Kag dalipay kita ko nga maupod na akong mga advisors, akong mga professors, si Pastor kag si Pastor Carado. Yes, salamat gid sir sa imo nga pagbaton sini nga panghangkag. Ang ikaduha na ako nga pakilala sa inyo, isa siya sa aton mga sinaligan nga mga professors diri sa School of Theology. Natapos na niya ang Doctor of Missiology, gani ginatawag siya mga kauturan nga isa ka missiologist. Kag siya isa sa aton mga professors sa applied ministry nga mga subjects, kag labi na gid sa subject para sa misyon. Wala sang iban si Dr. Pastor Rafael Carado. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Dok, kag mayong adlaw gid sa tanan naton nga mga kauturan nga nagapadayon sa pagpamati sining aton nga programa, ang Pagtuon Subong. Kami nalipay gid sa inyo nga pag-ampo no sa aton nga pagtuon, kag kabay pa ini magadulong sa aton sang maayo gid nga pag intindi sa sining nga semana sang aton nga leksyon. Yes, thank you gid gentlemen. Sa inyo nga pag baton sini nga hangkat kag matuod na pastor. Damo gid sa nagapangamuyo, nagapray sang aton nga pagtuon. Bago lang ako nagalin sa Sultan Kudarat, kadamo dito sa mga Ilonggo, sa South Cotabato, nga ako nakita kag pangalipay sining aton programa. Gani akon gina-mention si Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Rosalena Hebieso dira sa Esperanza, Sultan Kudarat. Aton idoko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo, nagapasalamat nga imo naman kami gintagaan sining kahigayunan. Salamat nga ikaw naman magaupod sa amon sa sining pagtuon, sa sinigid nga tion. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunob. Amen. Amen. Yes, Sir John Deloyd, ang aton sadsaran nga teksto. Ang atong teksto makita sa Lucas, Kapitulo 24, versikulo 44. Ang hambal dire, niyan nagsiling siya sa ila, ini amo ang akon mga pulong nga ginpamulong ko sa inyo, sang kaupod pa ako ninyo, nga ang tanan nga butang, kinahanglan matuman, nga nasulat sa kasuguan ni Moises, kag sa mga manalagna, kag sa mga salmo na hanungod sa akon. Yes, salamat gid Sir Pastor
Ari na kita sa lesson 6 para sa November 4 tubtob November 11. Motivation and preparation for mission. Of course, ang gugma kag ang kamaturan amo gid ang isa nga nagaduso sa aton sa paghimo kag nagapadasig sa aton sa paghimo. Pero may ara pa gid iban nga mga factors nga nagapadasig sa aton. Kag amo ni ang aton nga tunan. Yes, ano pastor ang mga aton dapat nga matunan sa karon nga semana nga pwede naton tanawon kag aton nga lagson kung ano ini nga mga nagamotivate sa aton to do God's mission. So, ang aton memory text number 1 na, no, Yes. nga nagahambal sa aton mga utod nga ang balaan nga kasulatan amo ang nagapaintindi sa aton nga sa una pa lang na may mga butang na nga ginhambal ang mga propeta kag ang mga manunulat sa Biblia nga kinahanglan naton talupang don subong kag sa sining nga semana aton tun-an mga utod ang nagkalenlain nga rason nga ang nagapartisipar kita Yep. no sa buluhaton o kung sa mission nga ginahatag sa aton sang Dios in which subjective no ang ini nga mga rason ang motivation sa aton mission way takabalo ang iban sa aton siling pa din naga-pretense lang no ang iban tudtuod gid ang ilang paghimo sang buluhaton. So aton ni mabalaan pastor kung ano gid bala kag anuman bala ang aton nga motivation Yes. sini nga mission. Yeah, yes, sir, John Deloy. Diri pastor ako nakita sa aton nga teksto sa mala sa kinambal ni Pastor Carado nga may mga butang na sugid sa aton halin pa sang una before pa sang panahon ni Ginoong Hesus. Gani diri sa aton lesson makita naton nga si Kristo amo ang katumanan sang daan nga mga katipan. So may lagay diri nga kung ano ang klase nga mga preachers or manalagna nga dapat may ara nga kag dapat in goodwill out of love magpanuwali kita sa pulong sang Ginoo. Yes, thank you. Okay, ari kita sa Sunday, isa ni sa ako namian. Dini. Ang experience ni Maria Magdalena kag iban pa nga mga kababayan sang ilang pagkadto tani sa lubong ni Jesus. Sinang early morning sang naunang adlaw sang semana ngamong Sunday. Pero pag-abot nila gauna-una sila nga ara gyapon ng lawas kay may badala silang nga pahumot to neutralize only to discover nga nabrihana ang pansyon. Open na. Okay. And then of course nagsugata nila ang duwa ka manugtunda kag naghambal sa ila nga wala na diri and that motivated them nga nagdalagan pa uli. Okay, pakaudto sa mga disciples to tell them the good news. Yes, Doc Raf. Ano ni nga why they were motivated? Anong ilang nadiperahan? So una-una no mga utod ang ining mga babae amo ning una. First hand experience nga nakabati sila sang limog sang anghel. Oh. Ang anghel gid yang naghambal sa ila nga why na di Why na di? Jesus is risen. Yeah. Kag amo to dumalagan sila dito kundi nagatipon ang mga disipulos. Siyempre siling pa sa aton leksyon nga hindi nila mapugnan ang ila nga nabatian dito. Yes. Ila gid ini nga ginhambal kag sa paghambal nila ang mga disipulos gani pormiro ay gid nagpati kay kadwa-dua pa. para sa ila ano ni ang nakaon sini o aron sulod sini sa ila nga espiritu kagahapon lang to kami so lubong or whatever. So ari may isa ka disipulo no nga of course si Pedro aton mabasa nga gin-verify niya ang amo nga balita kag siya mismo nagdalagan didto sa lubnganan kag didto nakita niya nga why nagin man sang sulod ang tomb. However, siling sa atong leksyon, ang na-experiensyahan sang mga babae, kumparar mo sa na-experiensyahan ni Pedro, medyo lain na. No? Lain na. Kahit nakabalo na nga daan niya si Pedro mo. Oo. May knowledge na siya, gin-verify niya na lang. No? So, pero ang leksyon nagambal nga,
whatever, kung ano man ang rason ang nag-motivate sa mga babae nga nanugid sila, lain man ang kay Pedro, isa lang ang common nga denominator nila, nanugid sila kung ano ang ilang na-witness, kag na-experience yan. Kag dito sa ilan, lugar. very good nga punto. Yes, sir. Ano ang mga theological impact na sinang ilang mga experience yan? Nami ang mga puntong aton gina laygay subong. Dere ako nakita sa aton nga Sunday nga lesson ang personal experience sa mga babae with the gospel na ginhatag sa ila sang mga anghel. Kag first hand humble ni Pastor Carado. So whatever nga aton mabatian, ma-witness, aton gid na siya igasugid. So hindi kita makasugid sang wala sa aton. So, sa ikaduha nga ako nakita diri, mga babae ang una, pastor, nga nakabaton sang gospel. May kanta gani nga, Mary was the first one who received and shared the gospel about the resurrection of Jesus. So, maayo man nga punto nga sila ang una nga nakabati kag nakakita. Kag mga kauturan, whatever nga aton ma-experiensyahan halin sang Ginoo, hindi ginaton ma-contain nga i-keep lang. Yes, and May that's dako correct. gid nga possibility nga aton gid i-share ang ina nga excitement ngadto sa iban, pastor. Yes. Ang mga maayob lang mga butang nga aton na experience yan. Mga aton na baton nga mga manami nga mga excitement. Hindi nato na mag-content. Amo nang sila mo kay na. Nga hindi nato na matago. Bisan ano naton kay posipos ang aton nga mga baba sa aton action, sa aton pangununa, hindi tagin mo punggan. And out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Kanami pastor sang imo nga punto kay na nga kung ano man ang excitement sa mga babae, lais sa excitement ni Pedro, but they have just one thing in common, and that is to tell everyone of the good news. Kabay pa mga kauturan nga sa aton eksperyensya, dira sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, hindi naton kumkumon, but we will also share. Yes, Pastor, may kadugang pa. Amo na nga, pero may kong ginambal sa mga estudyante nga. Yeah. We cannot tell others effectively if we don't experience it it ourselves. ourselves. Hindi naton bala ma-experience yan gidya. Kung wala gidya ta naka-experience siya sang gugma sa Dios, hindi gid tayo makasugid. Amo na nga ang aton leksyon na gambal nga the best gospel should be experiential. Gospel. Alin gidya sa sulod nimo nga na-experiencehan gini mo ang gugma sa Dios. Because once you have experienced that is number one nga mag-motivate sa imo nga maghimo sang isa ka mission. Yeah, and that's correct. Kay kung wala ka na sa imo, hindi ka man kahatag. Hindi gid kahatag. Yes. Amo na sila mo kay na nga pretending lang. Yes, yes. Pakuno-kuno lang na niya. Okay, mag-lecture ka sa marriage nga hindi kaya minyo. Pakuno-kuno. Kag theory lang na. Theory, oo. But what is best? The best is experiential knowledge. Yeah. Balik ko sa imo, Pastor. Prophetic foundation. Ano ni ang prophetic foundation may ara na balatag na nga ini mahitabo. Okay. Ang nga nagdasig ang mga disciples because ilan na hibalandaan ahead of time kaginambal ni Kristo sa ila. Of course, sumala pa sa aton nga leksyon, kung lantawon gini mo ang kinatibuk-an nga bahin sang let's say kinabuhi ni Kristo bala. Kag istorya ni Kristo sa iyang mga disipulos, may mga butang na ginahambal si Jesus Christ. Maghambal siya nga in 3 days muna may ginalagpat siya bala nga magabot in 3 days ini nga templo pagabungkagon, and then kalabanan mag-quote gi siya sang scripture, no? Kag ina nga mga scriptures amo ina ang mga Old Testament scriptures kay at the time of Jesus wala pa man sang New Testament, no? So ina nga mga scriptures nga ginapang-quote ni Jesus, mga scriptures na ginsulat sa mga propeta sa una sa Old Testament. So nahimo ini nga prophetic sa time ni Jesus Christ, in a sense nga,
inigin panghambal na sa una kag ini natabo gid Natabo sa panahon ni Jesus Christ kag gina-remind niya ang mga disipulos nga ini nga mga butang no ginhambal na sa una. Sa una. And it confirms your faith right now, your experiences right now. So ang aton leksyon nagambal nga bisan tuod no ang motivation ta ara sa aton experience naton pinapagid ka the best kung ining experience nakapundar dira sa pulong sa Ginoo. Amen. And that's correct. Isa bala sa manami sa aton nga mga Adventista nga kadamo sa aton nga nagapabilin sa pag-alagad sa Ginoo. It is not because of our leaders. Yes. It is not because of our experience. Okay? But it is because of the truth. Ang kamaturan amo ginaya ang nagapugong kag nagapadasig sa aton sa pag-alagad. Madisgusto kita sa aton mga leaders kung kaysa. Madisgusto kita sa simbahan, sa aton na eksperyensyahan sa loob simbahan. Pero nagapabilin ang kamaturan nga amo na ang nagahigot sa aton sa pagpadayon alagad sa Ginoo. Yes, ano pagid ang tuyo ni Jesus? Why he is trying to tell the disciples, Sir John Lloyd, nga ini na prophesy na, ini na sulat na, nga kamaturan. Gani dari Pastor no sa aton nga Monday, nami ang punto ni Pastor Carado nga dapat ang aton pagtuo nahigot or napundar dira sa pulong sang Ginoo. Kay kung mga abyan, mga kauturan, kung ining aton nga kung ang kamatuoran aton naintindihan gid, aton maintindihan maayo kag we will become ready kag motivated in sharing the mission. Though pras bala diri sa mga sa disipulo nakahambal sila nga daw ka imposible man nga nabanaw si Ginoong Jesus. So sang nagpakita na sa Jesus sa ila, ginapakita ni Ginoong Jesus nga aryo lang tawa akon kamot may buho ini kag nagaupod siya sa kaon, nagkaon man gadto sa sang isda. So ginadusok pa, ginadukdok pa sang ni Ginoong Jesus nga ang pulong sang Ginoo tinuod kag dapat ang aton pagtuo nahiunlod dira sa pulong sang Ginoo. Yeah. Sang wala pa nagpakita si Jesus sa mga disciples. Wala iyan napakita ang iyang kamot. Sa labi na sa kay Tomas. Okay, kag kun way sa nagkaon upod sa mga disciples after nano siya. Daw ang feeling bala sa mga disciples, it was good to be true. No. Nga do ka imposible nga may tabo. Oo. Pero ini ginhambal ni Jesus because he would like to remind the disciples. Kag amo gini ang daw gin-change ni Jesus ang worldview sa mga disciples. Nga starting from this, ara na gid kamaturan ang ilang ginapong ginakaptan. Nga nasulat na, na-prophesy na. Kahit sa una pamati lang sila sa walin ni Jesus. Nag-experience sila. Daw lain ang frame of mind nila. But starting right here, nga nabanaw si Jesus. Jesus was trying to change their perspective, their worldview. Nga ini nga tanan, ang akon kamatayon, akon pagkabanaw, had been written already, prophesied already, Pastor. Kay sakto na Pastor no kag worldview change is very important. Kay ilabi na gid kay ini nga mga disciples lain nila worldview about kay Jesus mo. Ang ilang nga worldview politically gusto nila nga si Jesus maging hari nila. So mo nang ilang gusto. Pero gusto ni Jesus ipaintindi sa ilang nga hindi na mo eh. No, it's more than that. Ang ako nakuha diri Pastor nga, sometimes experience ini balang experience naton sometimes dali lang ma-fade away ni siya mo. Makabantay kita nga kinato mga experiences abi may dala ini nga emotion bala. Labi na kung makapamati kita nami nga wali, daw ma-revive kita, daw kanip inami kita, may revival and reformation, daw kanip inami naging magwali nga, daw kabaskog nga. Pero mga pila ka adlaw, ma-fade, madula na. Okay? As same with the disciples. Amo na ang leksyon na gambal ta nga, kinanglan, founded ini siya sa kamaturan, sa pulong sa Ginoo. Kaya kung hindi iya, pila lang na iya kadlaw, madula na. Umuna nga usually revival na naman liwat sa church, no? Revival na naman liwat sa church. But unless ang aton nga mga kauturan sa sulod sa iglesia, ang ilang nga motivation sa mission is founded dira sa prophetic foundation o biblical ang worldview,
automatic pastor. Yes, Ang correct. natural nga result mission. Mission gid. Oh. Kay ti ang aton lang ay mga emotional naton hindi gid naton dapat gid saligan kay sa emosyon kita. Amo na Gasabay siya sa experience. amo na kadamo sa mga marriages nga nagkakaguba. It is because of the emotion. Tama. Pero kung prinsipyo sa Yan. kamaturan bisan anong may tabo gid mapadayon gyapon. Sir John Deloyd, sa aton nga Tuesday nga election, waiting and mission. Ano na di ang natabo? Diri pastor no mga abyan may sing natabo nga waiting game sa natabo sa mga disipulo. Sa pagkayab ni Ginoong Hesus nato sa langit naghambal ang Ginoo nga hulat kamo. Kag hulton niyo ang gahom nga mabaton niyo halin sa balaan espiritu. So mga kauturan, ang gahom lang gid aton lang gid mabaton pinaagi sa balaan espiritu. Nga amo ang magagiya sa aton. Diri gani ano ang ginhimo sa mga disipulo samtang sila nagahulat while waiting for the coming of the Holy Spirit. While waiting mga kauturan, nag-ampo sila, nangamuyo sila unitedly dito sa upper room. So, mga kauturan, ang laygay, samtang kita ministeryo, nagahimo sang bulaton sang Ginoo, dapat puno kita sang balaan ni Espiritu. Bisan sa atong mga wali, ma-amaze lang kita mga abyan nga, kung magwali kita tapos, puno kita sang balaan ni Espiritu, gigiyahan kita sang balaan ni Espiritu. Daw, nagagwa lang ang mga pulong, kag matandog ang mga tao sa Ginoo. Yeah, that's correct. Isa pa gid nga ako nakita before na ako diata kay Doc Raff nga samtang gahulat sila because they were instructed. Okay, na-record ni Lucas sa Acts 1:8 nga okay, magmission kamo starting from Jerusalem and then Judea, Samaria, and the uttermost part. And then isa sa ilang ginhimo is amo ang organization. They organize si Pedro amo nagtindog and then gidawgin pati nila si Pedro nga we have to do something and then amo to ang replacement kay Judas. So there was an organization made before they finally lands out and then of course ang number one gid nga nagpray sila unitedly. So after they prayed unitedly, they organized themselves and that's it. Sa tapos na then attack na guwa na and then manami isang resulta. Yes, Pastor Rafa, ano pang imo natalupangan? So, dalawa ka butang nga ginhimo nila ang pangamuyo, spiritual discipline. Kasi summarize nato spiritual discipline, no? Ma-appeal na dra ang meditation, repentance. Ang fast prayer and fasting, tanan nga spiritual disciplines nga pwede magtubo spirituhanon, no? Amo nang una ay kaduha ang pag-prepare sang gitawag sa atong leksyon is logistically. Magambal kita nga logistic, no? Mga kinanglahanon sang mission. Isa sina amo ang finance. No? Isa sina amo ang ipakaon sa mga bago nga membro kay sina nga time pastor they are not ready. Yes. You know? Sumala pa sa pagtuon sang early church nga isa kadlaw magbautismo sila tag 3,000. No? So logistically they are not prepared. That is why kinahanglan nila mag-prepare. Amo tawag gyambal, organize sila, structure, imo nila ang structure. So it tells us brothers and sisters, gahambal ini sa aton mga kauturan nga samtang kita nagapaabot sa aton na sa pagbalik ni Jesus Christ, no, or sa pagbubo sa ulay nga ulan, let's say balang nga espiritu sa aton, magapadayon man kita sa pagpartisipar sang mga bulaton sa iglesia, ilabi na gid sa structures and church. Hindi kita magsiling nga magbiya kita sa structures and church, no? Mag-iya-iya kita. Mag-iya-iyahon kita, no? Padayon naton nga suportaan, no? Para nga mapadayon man duso ang buluhaton, ang paghatag insakto sa ikapulo, ang paghatag sa offering, no? Amo ini nga mga butang dapat naton preparahon man, no? Samtang kita nagapaabot. So siling sa aton leksyon, hindi kita dapat idol, no? Samtang kita nagapaabot, parehas lang na siya nagapaabot, ikaw sang imo nga, you know, bana or nobyo or nobya nga mag-aabot, hindi ikaw idol. Hindi ka nga magtulog ka lang kay Yes, maabot na. you are doing your best nga preparahon nimo ang tanan, ang bed, tanan, no? So logistically. So padayon ta mga utod, no, sa pag preparar samtang kita nagapaabot sa
pagbubo sa mulahing ulan. Wow. Sining ulahing mga adlaw. Very good mga kauturan. Yes, samtang kita gapaabot, hindi kita nga magsiling nga mag-idol lang. That's why amo ni siya. Okay. Why nakita time, Sir John Deloitte, sa Wednesday? Why whom you crucified? Ano ang ginhimo ni Pedro diri kag sa mga disciples? Kay ti nagbautismo na sila by the thousands mo. 2,000, 1,000, 3,000. Okay. And then nakita may something happen nga ini nga mga by the thousands na himo nila nga nadala nila pag mission man. Yes, anong natalupang Gani, Pastor, no? Damo, binibo ang na-baptize, nagbaton kay Ginoong Hesus ila nga personal nga manunluwas. Gani, diri sa punto naton sa aton nga lesson, nga ang iban sini sa ila, daw basi involved sila sa pagpa-crucify kay Ginoong Hesus. Da may guilty conscience. Daw may guilt conscience sila nga one of them or many of them isa involved sa pagpa-crucify kay Ginoong Hesus. Gani ang mensahe ni Apostol Pedro sa ila nga hindi ka mo magkabalaka, mag-confess ka mo, mag-repent ka mo, kag sure gid nga patawaron ka mo sang aton Ginoo. Yeah. Pero pinaagi sa pagpabautismo. Amo nang hambal sa aton nga lesson. And that's why Pabaptize ka mo, by the kag- thousand ang By the thousand ang nabaptize. Yes, Pastor. So, diri sa aton nga leksyon, motivation sa mission ang core naton nimo sa title bala. Title. Motivation sang mission, no. Ini ang nakuha na kun sa Wednesday mga kauturan nga kinanglan ang mag-motivate sa aton niya ang bunga gidya sang gospel nga makita naton sa mga tao nga magrepent. Gani. Amo gina ang pinaka the best nga naga-motivate sa aton kay sa pastor mo. Kada balang panahon nga magbautismo na makita nimo gagalinya na gahilibi na makita nimo ang mga batan-on nga nagadawat na kay Jesus Christ nga nagahinulsol na. Para sa akon daw amo ning pinaka the best nga motivator sa akon nga let's do more. Amo na kala nga damuon pa naton kay madamo pa ang wala, no, ang mga naga-suffer sa palibot naton. Kay during this time nakita ni Pedro mo ini iban sila ara ni sila to sigit-singgit ni sila to crucify him pero ti ari subong ari na sila. No, ara na sila. So bali si Pablo, let's do more para makita pagin nato iban pagid to. Basi itong iban pagid nga naglansang kay Jesus Christ. So they could be the best motivator nga magduso man sa aton sa duso pagit sa buloton sang Dios. Yeah. Inablang experience ya bala Pastor John Deloitte, Pastor Raf. Inablang makita mo ang isa ka tawo nga amo gid ang nagabalabag. Yan. Amo nang gawa ka boys ang bato. Kung mag-crusade kag mabautismo I tell you. Kagay ko na mo nga kada gabi gidya ara sa tubangan pero ubog. Pero sang pag-apel ko na sang katapusan gabi tumindog ubog gyapon. Una pa siya. Pero siya na ang tatay sa isa naton ka pastor, si Pastor Sibiliano. Nga pinagi sa to, the whole family was converted. Amen. So, resulta, ti karon nga matutom, ina nga mga familia. And this is it. Ay, kamo ang nagpatay sa kay Kristo. Ti sila ano amon buhaton? Repent and be baptized. Yes. Kagang last rin ganang ko, iambal ko lang ng statement sila niya. Our job is not to judge, you know. Our job is to witness to the saving power of Jesus Christ. You know, sometimes imbes nga mag-focus kita nga walihan tang makasala, sometimes daw ga-focus kita sa mga paglantaw sa ilang sala bala nga. Kung kaysa mamalta, pabayda daw katig-aman na siya, no. So amo na nga aton buluhaton niya is just to witness. Yeah. And that's good. When at the time, Ari, Sir John Deloitte, the picture of the early church, ano ni ang picture nga nato nakita? Ang picture diri sa aton nga sa early church mga kauturan, hindi lang gali enough nga aton lang sila Bible studyhan, walihan ta sila, complete ang ilang instruction. Ang inigali nga kamauturan nga ila nakita, ma-apply ini sa ila kaugalingon, sa ila kabuhi. Pinaagi sang fellowship pastor, may ara sing fellowship, may ara sing ginatawag nga partnership. Kag pinaagi na sa ilang nga pag-upod sa mga nagatuo na daan sa ilang mga buluhaton. So, not just by words, but by our action. Yes. Mga kauturan ng atong action, dako nga impact
sa mga tao nga nagapalibot sa aton, labi na sa wala pa sa aton pagtuo. Yeah. Kag ang kung ato na is amarais ang nambal, Sir John Deloyd, discipleship. Discipleship. Ang discipleship is come, follow me. So hindi kay go and preach, but come, join with me. I will lead and lead those the mission. Yes. Tama na siya ang discipleship, no? Kung mas laba-laba pa kita siya nga discussion kung iba atuntunan ang word nga discipleship, it is not just about the what siling sang leksyon ta, but also the how. Amo na nga sa pagpangwali sa maayong balita, no? Hindi lang naton biyaan dayon, no? Ang aton nga mga ginpangwalihan. Aton gid sila nga agakon, no? Kaptan sa kamot kag kung pwede tabangan ginaton sila nga makatindog. Tudluan naton sila sa anhon pagpangamuyo, anhon pagkanta sa mga kalantahon. Initanan, no? Amo ni ang picture sang early church, nagatinabangay sila, no, nga halos siling pa dito ang ninambal to, ang sharing bala nga kung wala ka hindi lang spiritually including materially, no. They support each other as part of the early church discipleship program. Amen. Mga utod kadamo pagitan isang amon i-share. Galing way nakita pa na naubos na nagsumpra na gani kita. Ako na lang pangayuan si Sir John Deloyd sa iyang last take, and then eventually si Pastor Raf Carado. Mga abyan, no? There is aton nga further thought, akong pagabasahon, our mission work must come from deep love and thankfulness for what Jesus has done and is doing in our lives. Mga katuran, ang paghimo sang bulaton sang Ginoo, dapat hindi napilitan lang kita o napugsan lang kita, kundi out of love. Kay makautoran dako nga impact ina sa aton mga tao sa palibot naton kung magahimo kita sang mission sa Ginoo, pinaagi sang gugma. Kag ma-share naton kung ano ang nahimo sang Ginoo sa aton kag ang iya ginahimo man para sa aton. Amen. Yes, Doc Raf. Yes, ang ako mahambal sa katapusan nga we don't have enough time, hindi na ta magsige idle while waiting, no. Siling sa atong leksyon, no time to spare as every moment is used for preparation and engagement in God's mission. So, kung pwede, sakto ginang ginatawag nilang IEL, Integrated Evangelism Lifestyle. Kinahanglan mahimo naton nga lifestyle ang pagserbisyo, pagigugma dira sa Dios, kay ini amo lamang ang magadulong sa aton nga magduso pagid kag magpartisipar dira sa iya buluhaton. Yes. Mga kauturan, it's very, very true. Nga isa sa mga motivations naton ang gugma, pero aton dugangan mga kauturan nga kung gugma alone, that might not be safe. Mga kauturan, tuon gi kita sa pulong sa Ginoo. Amen. Aton gid iplastar, aton ibutang ang kamaturan as one of the foundations sa aton nga pagduso sa mission. Kay ini magadulong gid sa aton sa katapusan. Sa hindi pa si Pastor Carado magapangamuyo, ako na naipasalamatan ini ang aton mga sponsors. May bago kita nga sponsors. Amen. Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamuni, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Mark and Meryl Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan, John and Goldie, Jolie Jr., Marlo Berhelot, Herota Lorraine, ang mga magulutod, Alex Pehedero and Gina Federo Ilumer, ang akong mga pakaisahan, Marlene Jimmy and Anneli Trino, and then Ido and Fimidon Bandes. Ang Diyos magapakamayo sa inyo. Aton ido ko aton mga olo. Amay nga langit nun, tagiya sang amon kabuhi, tagiya man sang kaalam nga imo ginpahulam sa amon. Nagapasalamat gid kami Ginoo nga ikaw naghatag sa amon sang isa na naman kation nga sa din kami makatuon sa imong mga pulong, kag ining mga pulong naghatag gid sa amon sang pagpahinumdom nga sa diin kami amay magapadayon sa pundar sang amon nga kaugalingon nga motivation dira sa imong mga pulong, kag kinahanglan amon maeksperiensyahan ang imong gugma sa amon nga kinabuhi,
nga sa diin kami magapadayon sa pag-share sa mga balita dito sa tanan nga gusto pa makabati sini. Amon man ginapray ang kaginapasalamatan ang tanan ng mga sponsors nga mention Lord. nga ikaw maga-bless sa ila kag maghatag sa ila sing madamo pagid nga taas pagid nga kinabuhi nga sa diin sila makapadayon amay sa pag bendisyon sa pag bless man sini nga programa kag gabay pa ini nga programa mag-attach ang madamo pagid nga kinabuhi kag madamo pagid ang mapreparar sa malapit na lang nimo nga pagbalik sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen.